May hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag subong mabata nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. NIA Administrator nga magaservice ang suspension order sa General Manager sa Luseco, wala gid pasulod sa gate. Israeli Consul nagbisita sa haya sa napatay nga OFW sa Cadiz City. Curfew ipatuman sa Negros Oriental sumugod sa badung adlaw. NBI nagapaandam batok sa AI nga app. Kag sa Good Vibes Carnival sa likod sang BCGC magapabilin tubtub October 30. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, NBI nagapaanda ang batok sa paggamit sang Artificial Intelligence app. Nagpagwas ang public advisory ang National Bureau of Investigation Region 6 nga likawan ang paggamit sang Artificial Intelligence Powered Photo Generator application. Suno sa NBI, may trending nga mga AI apps nga naga-require sa user nga mag-submit sang napulo ka mga photos para makapagwa sang enhanced nga portrait. Sarang ini ma-exploit suno sa NBI. Pwede ini magamit sa paghimo sang peke nga profile nga pwede magresulta sa identity theft, data breaching, sexual exploitation, phishing attacks, ransomware attacks, kag may mga nag-report na nga nabiktima sini. Paandam sang NBI, maghalong batok sa sini nga mga AI apps. Bangod sara nga mabutang sa risgo ang online safety kag privacy, gani wala nagakadapat nga i-share ang mga personal nga mga impormasyon. Sa number 9, administrative case agin file sa sa anay pamuro sa Mambukal Resort ang gindismiss. Ginismiss ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson ang grave misconduct ka reklamo nga ginfile sa kay Ellen Marie Halandoni, Mambukal Mountain Resort Recreation and Welfare Services Officer 5. Ginismiss ang reklamo bangod sa kakulang sa substantive evidence. Kasunod sa reklamo batok sa iya, ginsaylo si Halandoni sa Vice Governor's Office. March 9, 2020, sa ginpapanaugan sang show cause order si Halandoni base sa reklamo sang lima ka mga empleyado sang RBA Janitorial and Manpower Services may kaangkanan sa ginaligar misconduct ag irregular activities. Nakasaad sa desisyon nga ang actions ni Halandoni may kaangkanan sa managerial concerns kag wala nagatuyo sa pagbaliwala sang kinamatarong sang mga trabahante. Regarding the administrative case of Ms. Ellen Halandoni for grave misconduct, wherein the disciplining authority, Honorable Governor Lacson, resolved to dismiss it for lack of evidence, considering that Ms. Halandoni was able to justify her actions with regard to her management of Mambukal. Sa number 8, investigasyon sa ginaalegar korupsyon sa bitaw aprobado sang konseho. Suportado sa katapos ang sangguniang panlungsod ang panawagan ni Councilor Al Victor Espino para mausisa ang alegasyon sa korupsyon sa Bacolod Traffic Authority Office. Gintuan ni Espino nga magluwas sa motorcycle rider nga nangayo sa bulig sa ginalegar ginkilkilan sang nagpakilala bitaw personnel sa nagligid nga semana. May isa pa ka kaso sang ginapatihan korupsyon ang nakalabot man sa iya nga igtulupangod. Nagapati ang konsehal nga malawig na nga wala maaksyonan ang problema kabangdanan nga nagakinahanglan ang pagtukod sa investigative committee nga amo ang magausisa sa mga alegasyon. Ginpahayag naman sa pamuno sang bitaw nga si Police Major Junji Liba nga 3 na ka mga personnel ang iya napahalin sa trabaho tungod man sa mga reklamo sa ginaalegar korupsyon. Pamatuod suno sa iya sang seryoso niya nga kampanya kontra korupsyon. Bukas man si Liba sa pagpangusisa sa konseho, agud man mapatud kun may yara gidman sang nangilkili sa bitaw o kun nga bitaw personnel sa motorcycle rider o kun wala. Sa number 7,
kinawatay sa supply sa kuryente sa Patso o si Saon sa Sineco. Nakalabot sa igtulupangod ni Sineco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore ang kaso sa kinawatay kuryente sa Bacolod North Public Cemetery. Gani magapadala man siya sang inspection team agud mausisa kung may ara man sang linya sa kuryente nga illegal nagaalangot sa mga hayub-hayub sa sulod kag bisan sagwa sang Patso. Natukiban sa City Legal Office Enforcement Team nga may mga illegal structures nga ila na pang-demolish sa sulod sang Patso nga nagapangawat sang supply sang kuryente. Gintuad man sang leader sang enforcement team nga si Ray de Mesana nga bisan nautod na nila ang linya sang kuryente nga illegal nga nagaangot sa poste sa Patso, may mga linya sa gihapon sang kuryente nga makit-an nga nagaangot man sa poste sang Sineco pagkadto sa mga pamalay sa kilid sang Patso. Kung wala na nagaangot diretso sa street light kag nagaangot na siya sa mismo Poste. sa ato nga poste, then nagadiretso pangawat sa Sineco, and that contributes sa system loss sa Pila- tanan Pilang multa gani sana? Kaya ganun possible charges? well, it's imprisonment na. Labot na siya sa more than 6 years nga imprisonment. Kag multa double sa dapat yung ginagamit niya, no? Find out nga kung ano niya deliberate na giniyang pagpangawat, and we will act accordingly. We will effect apprehension. Sa number 6, bangkay sang lalaki na sapwan nga nagautaw-utaw sa suba sa Valle Hermoso sa Negros Oriental. Nasapwan nga nagautaw-utaw ang bangkay sing isa ka lalaki sa suba sa idalom sang Taytay sa barangay Bagawines, Banwa sang Valle Hermoso, Negros Oriental, Miyerkules sang hapon. Gani gilayon ini nga gintipunan sa mga pumuluyo. Sunod sa kay Valle Hermoso PNP Chief Police Captain Mark Anthony Apsay, wala sa gihapon na kilala ng biktima kag padayon pa ang ila ginahimo nga investigasyon angot sa insidente. Suno kay Apsay, may nagasiling nga ginaalagar may problema sa paminsaro ng biktima. May tattoo ang biktima sa iya sining nga likod kag dughan. Sa number 5, 3rd Infantry Division sa Philippine Army nag-deploy sa masobra 11,000 ka mga personnel sa Western kag Central Visayas para sa Barangay kag Sangguniang Kabataan Elections 2023. Masobra sa 11,000 ka mga personnel ang i-deploy sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army sa Western kag Central Visayas para magbantay sa Barangay kag Sangguniang Kabataan Elections sa Oktubre 30, 2023. Sa kabilugan, may 11,148 ka mga tropa ang gideploy para sa piniliay, kung saan 6,741 ang para sa Region 6, kag 4,407 naman sa Region 7, upod sa 112 ka mga military vehicles. Ini ang ginabugusan sa mga military personnel kag miyembro sa Kabukon Active Auxiliary. Halin sa headquarters ng 3rd ID, 301st, 302nd kag 303rd Infantry Brigades. Upod man sa deployment ang Quick Reaction Force nga ginbugusan sang 66 ka military officers, 721 ka enlisted personnel kag 155 ka KA members nga may 60 ka mobility asset kag gindeploy sa mga probinsya sang Western kag Central Visayas. Sa number 4, padayon ng verification karon sa Commission on Elections sa mga accountable forms lakip na mga balota. Sunod sa COMELEC, may namutikan nga kakulang pero ini ang minimal. Sunod kay Attorney Ian Lee Ananoria, nagasigi pang verification bahin sa kakumpleto sa mga accountable forms lakip na mga balota. Ang kakulang sunod sa iya ang sarang mapunan sang ilaman nga contingency. Dugang pa niya, ang mga presinto nga may kakulang pwede man makuhaan sa iban nga presinto kung kinahanglan. Patag niya, wala man nagadangat sa 100% ang voter turnout o kung 100% ang nagaboto. Pasalig sa COMELEC, handa na sila para sa pinili ay sa Lunes. Samtang buwas, Oktubre 27, natalana naman ang simultaneous nga Operation Baklas sang COMELEC. Nagapanugyan kag liwat nagapahanumdum ang COMELEC sa nagapapili nga siguraduhon magbutang sang campaign material sa common poster area. Sarang mapasakaan sang reklamo ang nagasupak. Nagdangat naman sa 164 ang napapanaugan sang show cause order ango sa premature campaigning. Ang dugang nga 7 gikan sa Bacolod City. Wala maging sa 100% na 1:1 na siya. So, ginahin mo 95% ang isa, kinuduhan 1 or 2 ballots. Pumanap lang para mag 90 tanan or 95 tanan.
95% na tanan. Well, man sang 100% voter turnout mo. So, So, amo na siya. mapunan lang. Yes, mapunan If lang. in case, ay, okay. Tapos in case mag-election day, pwede man igapon makahulam sa iba yung presinto nga wala pa yan mabutuhan. So, covered sa tanan sa contingency planning naman. So, ang kakulang, mapunan na siya sa... Yes, yes. Ang iban man yan wala kumausa. Sa number 3, curfew ipatuman sa bugos nga probinsya sa Negros Oriental sumugod Sabado nga adlaw. Sa Resolution number 001 sa Regional Joint Security Control Center 7, Special Task Force Negros Oriental, sumugod Sabado, Oktubre 28, may patuman nga curfew sa bilog nga probinsya. Halin las 10 ang gabi, tubtob 4 ang kaagahon the following day. Muman sini sa gihapon nga may oras ang curfew sa masunod nga adlaw sang Domingo, las 10 tubtob 4 man sang kaagahon ang curfew. Sang persona nga tugutan nga magwa sa iyang puloy-an, pagsulod las 10 ang gabi, magluwas na lamang sa mga nagatrabaho sa BPO company, healthcare worker, nagatransport sang goods or services kag iba. Ang madakpan nga nagalapas sa curfew ang igaditain tubtob 5 sang kaagahon pagkasunod nga adlaw. Ini isa sa mga gisugtan sang COMELEC ang otoridad sa pagpaidalom sa Negros Oriental sa COMELEC control. Sa number 2, Israeli consul sa Pilipinas ang nagbisita sa haya ni Loretta Alacre. Ini sa pag-unong sa kalisod kasubong man sa paghatag sang compensation kag benepisyo sa iyang himata. Nagpadulong sa balay ni Loretta Alacre sa Cadiz Viejo sa Cadiz City ang Israeli consul nga si Moti Cohen. Iya ginsiling ang Israel may yara sang layi bahin sa paghatag sang compensation kag benepisyo sa tanan nga biktima sang hostile action. Gani si Alacre kasubong sa iban man nga Israeli nga nasamaran, ginabduct o kunapatay ang may yara sang kasubong nga benepisyo. Ang pamilya ni Alacre ang pwede nga mahatagan sang assistance sang embahada mismo sang Israel. Ginhatag man sang konsul ang sulat sang Israeli ambassador to the Philippines nga si Ilan Floss sa pamilya kung sa diin nakasaad ang pagsimpatya sa pamilya lakip na ang suporta. The government of Israel has a law of giving compensation and benefits to all the victims of hostile actions. Okay. And Loretta is the same as any other Israeli, has the benefits and she will get them the same as every other Israeli citizens who was hurt, killed, abducted, and they get the same benefits. So it means that the Israeli government will have an open line for the family members to Yes. access with that Yes. particular assistance. We understand that it's difficult because they are here in the Philippines and not in Israel. So we are at the embassy, willing to help and give all the information needed. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Nangintensyonado ang pagserbe sa pamunuan sang NEA sa suspension order batok sa General Manager sang NUSECO. Wala silang ipasulod sa gwardiya kaging kandaduhan ang gate. Gani napilitan sila nga gubon ang kandado para makasulod. May report sa Nico Delfin. Petition! You did not get a temporary restraining order. You better read your law. Mga gwardya nga nagbalabag sa gate ang nagsugata sa pamuno sa National Electrification Administration Administrator nga si Antonio Almeda sanghana nga iserbe ang show cause order kag 90-day preventive suspension sa General Manager sang Negros Occidental Electric Cooperative sa Kabangkalan City kaina sang aga. Kaupod sang NEA si Vice Governor Jeffrey Ferrer kag pila ka mga Board of Directors nga nagpakuha pa sang bolt cutter agud masulod ang NUSECO compound. I am here also to hear both sides. Siguro kung mag-amo sila, inano ni? Yes, Hindi Sana ba kayo nakakita, even the Board of Directors ayaw papasukin. Board of Directors, hindi sulod. May dala di blake ako ano. There you go. Okay, sige ako pa una ako ma'am. Pinaunahan mo Vice Governor
Guys, mag-usap tayo sa loob. Mag-usap tayo sa loob. Wala sa iyang opisina ang General Manager nga si Engineer Ray Bustamante sang ginserbe ni Almeda ang show cause order kag suspension order batok sa iya. Wala man sa mga empleyado nga nagatubang sa pamunuan sang NEA kag sa gin-appoint nga acting General Manager nga si Engineer Domingo Santiago. The appointment is illegally obtained and not in compliance with what was prescribed by Republic Act 10531. Mag-appoint man sa panibago nga mga Board of Directors sang NUSECO sa idalom sang bago nga pagdumala dungan sang iga-issue nga show cause order kag suspension order batok sa ila pag-appoint kay Bustamante nga wala sang approval sang NEA. What happens to mga board, sir? Well, they will be subjected to investigation also. Well, eventually, we will be suspending them, preventive suspension, and let them articulate themselves and submit their justifications on what happened during that appointment. Nagpamalibad naman nga maghatag sang pahayag ang mga empleyado kag bisan ng mga security guard. Pero may pila naman ka mga member consumers sang nabalaka sa ila ginakabig pag-take over sang NEA sa distribution utility. Nagapati sila nga sa idalom sang Cooperative Development Authority, hindi na kinahanglan sang Board of Directors ang approval sang NEA sa pag-appoint sang General Manager sang NUSECO. Kaya daw agawon gid nila guro kag gusto sang niya nga himuon man ni pareho sa Sinico. Privatize. Daw dira ang kadto Sinico. Kita ta naman upod nila to mga politiko. Subot sila mo damo sing tao nga dagko behind Sinico na kuya palang tawon. This is not a takeover. Sinerve lang Namin yung order. Nanawagan naman si Ferrer kag si Kabangkalan City Mayor Benji Miranda sa mga department heads kagiban pa nga mga empleyado sang NUSECO nga magbalik na sa trabaho agod hindi maapektuhan ang pagserbisyo sang distribution utility sa mga konsumidor. Itong mga consumer no, mahinahon lang ta no, kag mga muyo kita nga resulta ni sa maayong pamaagi kag mabuligay kita no nga ang aton gobyerno ariman no, ang higher authority nga para resolba ron man siguro hindi man niya para madulaan sang power ang syudad sang Kabangkalan especially diri sa 6th district o kung Hindi niya, that's why hindi niya ma-hamper. Kaya punublahon mo lang yan nilang obligasyon, sige man niya gyapon. Plano naman sang NEA nga pasakaan sang kaso ang responsable sa pagbalabag sa ila sa gate sa tion nga magtahaw ng tensyon sa NUSECO. Nico Delfino para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes Carnival sa likod sa Bacolod City Government Center ang magapabilin tubtub October 30. Wala na sang entrance fee, kagabayad na lang sa rides ang igasukot sang management. May report si Romeo Subaldo. Ang ini nga carnival sa likod sa Bacolod City Government Center ang ginapilahan sumugod sa nabukas ini ilabi na kun weekend. Ganit sa mga nabitin o kung wala maka-enjoy sa mga rides, magapabilin pa diri ang mga rides tubtub sa October 30. May galleon ride, may giant Ferris wheel, may merry-go-round, may bump car, flying saucer, horror train, giant bounce slide, kag madamo sa iban pang rides para sa kids kag mga young at heart. May mga pahampang pa, ala perya sa sulod. Kag bilang pasalamat sa suporta sa mga pamilya sang tiun sa Mascara Festival, wala sang entrance fee sa carnival. Abayaran na lang amo ang rides mismo. Nagasugod sila sa pag-operate las 4 sa hapon, tub-tub na magabi. Barb Chan, sana ni sa mga wala makalagaw sa Mascara makabawi, may carnival sa gihapon. Saan gamay ka na sa dyan ka man? Ay, grabe. Ginapili ko lang yung rides. Kaya hadlokan mo. Ako grabe, sagad-sagad dito tayo sa rides. Kaagam nito mga balita sa Negros Subungad Lao. Kay man sa panahon karon importante ay may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat banat sa eksakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tumtum sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.